Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili kidlawang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Salamat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na Montac Palamati Region-wide, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras 15 minutos karon nga adlaw Sabado night, Petsa 9 Sabado naman edisyon sa inyo sini nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sini nga mga correspondent sa liwat na Manila sini nga pagdulong sa pinakaulihi labas natipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry ato sa Kapulisan Central Southern kag Northern Negros. Of course, ang aton sa nga Patrol 3 Nabara Patrol pang Sabado night, liwat naman nga magalibot sa pilakabahin sa Metro Bacolod
ato naman liwat gabantayan kag ato naman liwat nga himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sana naman nga mga eventualities from where the action is. Ara si Aksyon Jan Diaz nga maga-responder. Back to back sa aton nga piloto aksyon, Nani Kirao. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinalagatang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin isa ka oras, 13 minutos nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa gihapon nagagulugalom ang ato sinikalangitan. Uy sa tsansa nga mayo ang iya sining lakat hasta buwas. In fact, subong gani may mga pagtulutalithi pa nga ma-experiensyahan diri sa Bacolod. Bo kabay pa nga hindi na lang liwat pag-ulan nun tong mga banwa kag syudad dira sa Northern Negros, sa area sang 3rd kag 2nd district nga ti nag-emergency broadcast ng Aksyon Radio kaina sang kagahon. Ito kinanglanon gid nga madulong ta ang mga informasyon sa nagakatabo nga rescue operation sa aton nga mga nagkalalain nga mga rescue group nga nagbuli gid sa mga residente nga natrap sa sulod sa ila sinitag sa kapuluyan matapos nga gulpi nagsaka ang tubig baha sa mga suba kag taytay sang 2nd kag 3rd district. Grabe ang waswas ang ulan sa kabukiran. Amo to ang rason kung nga wala gid mapunggan ang puwerti kabasko nga current sang tubig baha halin sa kabukiran nga nag-agi sa mga kasubaan nga naglapaw sa mga kampo sang tubo nga naghimo lawod halin kagabi kag kaina sang kagahon. Motong rason ko nga ang napilitan ng Aksyon Radio Bacolod nga magpatigayon sang emergency broadcast halin alas 12 hasta gid kaina nga nadlawan ta. Kay kinanglano naton nga madulong ang sitwasyon sa mga nangin biktima sang bagbaha kakunano na ang nahimo sa aton nga mga city kag municipal official sa mga banwa nga ila sini ginauyatan. Worst pa kay ti sugata man kagabi ang taob. Amuto nga wala dali makasubside ang tubi baha sa area sang Talisay, Silay, porsyon sang Ibi, Magalona, Victoria City, pati ang Cadiz, Sagay kag Escalantino. Naulamid man sang wala man untat nga ulan to sa kabikiran nila. Sa nagkulukul pa ang taob. Ang nakaproblema naman din nga rin naman mga balay nga malapit sa baybayon. Kaya dito naman nagbuslog ang current sang tubig. Halin sa babaw, us-us pagkadto sa baybayon. Yung mga balay itong ara sa baybayon, nalabayan man kag, nalapawan man sang baha. May casualty nga isa, no? Sa area sang Silay. Yung bata to,
nagluwas na way na sang mga gin-report pa nga nagkalalitan kag na-missing. Ina wala pa bagyo. Ti ano pagidayhan kung may bagyo, puwera palayo ang Negros Occidental, ang Bacolod City. Kung may ara-abi nga storm signal, kagaway taman ginatuloy basi kung dili magsintrong bagyo sa aton, ti ano na lang matabo da sa mga balay nga nabaan halin kagabi kag kaina sang kagahon. Way pa na dayang ang bagyo ha. Ano pag may bagyo tabi? Amo nang rason kung nga ang ginakordam, ginakulbaan, ginanerbyos na ang kutob sa mga balay nga ginsuloob kabaha. Kay itjo tay gamay lang nga ulan. Do ginakulbaan na sila, ginanerbyos sila. Kasi nila ti basi driya ang ulan tulotalithi lang. Purang bundak sa ulan tos babaw bukid. Kag matabo naman liwat pwera palayo lang. Kaduwa na ni kabeses. Take 2 na ni. Kaya ang take 1 na tabo sa tong Enero 1 sang kagahon, New Year gid. Sanggin bisitahan masang baha ang inadara nga mga lugar. Di kagabi, pizza 8, mga isagi magsmana ang nakaligad, ginduaw pagidliwat sila sang baha. Worst pagid nga bahaya. Kay puwerte pagid ka, damo sang tubi nga gindalaya. Tisubong pa lang mga sitwasyon halin sa Pizza 1, may mga series of meetings na nga ginahimo ang mga LGU, city kag municipal mayor nga napektuhan sining pagbaha-baha nga dapat solusyonan na nila in long terms. Bot silingon kinahanglan ang tawag nga long term solusyon. Hindi lang kay kada baha makutkota. Hindi lang kay kada baha maninlo ta. Tinluan ta nagid matudtuod. Obrahon ta nagid matudtuod. Kay in the long run, kung hindi tayo paghimuon, tagway tayo solusyon nga mahimo, pabalik-balik lang kita gyapon sa problema nga inyo atubangon nga mga LGU. Subong pa lang, istoryahin na ninyo ini kung ano ang sarang mabulig ninyo. Dapat itap tagi diri ang Department of Environment and Natural Resources. Itap ta diri ang DPWH. Ang pagdaludo sa mabaskog nga tubi halin sa kabukiran, baka sining kitayhan indikasyon na ini nga waay na sa mga kahoy sa aton kabukihan. Hindi ayan epekto ini sang wala untat man nga kware. Amo na dapat naton tukibon kita nga mga mayors, DPWH, especially DENR, inyo ni trabaho, abi, diskubrihan nyo ni. Anong rason ni nga ang nagkranabo ini, kagabi kay na siyang kagawon, hasta kay na siyang aga, nga puwerti kadalom sa tubi, puwerti ang karin sa tubi, puwerti kadamo sa tubi, nga naghimo lawod ang mga barangay nga napiktuhan sining baha. Dapat mahimo na kita sa dalagko guro nga mga suba, dalagko nga mga agyan sa tubi nga mabakod bla para hindi naniwat ini matabo. Kaya again suliton ko, gamay lang nga ulan sige lang nga ulan. Ang mga napektuhan sining baha halin kagabi kay na siyang karon hasta kay na siyang aga. Ginakordam na ni, ginakulbaan na ni, ginanervyos na ni. Kaya hindi malayo ang posibilidad na masulit naman iniliwat kung amo manggayapon ang dalagan sang panahon. Kamo na sa aton nga mga pumuluyo, kung ginasaway kamo, kung ginapangabay kamo nga mag-evacuate na, pamutos na, kag mag-amat-amat panaog sa inyo balay.
sa wala pa magdalom ang tubig. Man kung kaisa hindi makitanan ha, kita nga mga Pinoy may batasan mon. Kung hindi paglokpan, hindi magiyo. Kung hindi magtaas ang tubig, hindi tamanaog ang malagyo. Kung gusto may pagbasol pa kita sa aton nga mga rescuer, nga sila nila, ting atong lugar, ya wala laging katuan to, wala laging rescue to. Kaya mga tao, atong to sa puno, kahoy yo. Ang mga tao, atong to sa babaw, atop. Balo ka mo, ang rescuer naton, may mga ginatanaw man nga sitwasyon, hindi na naya basta-basta nga mag-dive sila ka mag-ubog sila sa baha. Kaya may mga ginalantaw man na sila nga sitwasyon nga basi ikahalit man sa ila kaugalingon. Labi na gid ko may suba nga tabukon. Nga rescuehon mo to ang pila ka balay to sa piyak nga suba. Si number 1 dila ang ginalantaw ang karin sang tubig. Di karon mag langoy-langoy ito karon ang rescue karon to nga way sa kabalo galing puwerte ang karin sa tubig. Kung na lumos to ya karon nan amo na nga hindi nyo man mabasol ang mga rescue ta kay may ara na sila pananawan kag may ara na sila kagulingon nga analysis. Amo na gani suliton ko sa wala pa magsaka ang tubig sa mga lugar ninyo, may pamalapawan ang balay nyo, pamutos na kamong daan para in kaso nga mag-order nga mag-evacuate, why na problema. Ayos. So kabay pa nga hindi na magulan liwat na ha. Sa amo to kadasig, kagadamol, kagkalawig nga ulan. Kaya kuya subong makasiling ko ngang kutob sang balay, maging sulob sang baha. Sigurado ko masyado ka miserable sang ila pangabuhi subong nga sitwasyon. Tapos na baha ang sunod sina labnang. Itong gisulod to cross ang labnang balay mo, nagubas ng tubig. Pero sulos ang balay mo, pura ng labnang. Yawan ka naman pang dagnas. Kaliyawan ka naman pamanlap, makwa. Sang mga nagbililin to nga mga lunang sa sulos ang balay mo, dala sang tubig, baha. Muna ha, halong kay kita baw. Ako sigurado kay kuya. 101% ulan lang gamay sa mga lugar. Ati sigurado ko kulbaan kag nervyoson gidya ang tao nga nabahaan na to haling kagkaina kagahom hasta kagabi hasta kinasangaga. Paano mga salakyan di makalabas dalan kulato na nga magkulukulpa ang baha ka ang karin antes magagi ang mga salakyan yamak muna nakaina nga ti nagahan man kita sang aton sining emergency broadcast halos ang news team sa Aksyon Radio nagahan sang emergency broadcast tungod sa sitwasyon kagabi sang aton nga mga kauturan. Kabalo kita nga aton nga mga city kag municipal mayor may kagwalingon aning tikang subong kag dapat nila himuon. And I know Governor Bong Lacson hindi kini magpabaya sa iya nga mga constituent especially sa mga napiktuhan sang baha. Congratulations kay Doc Shepard Kailiana sang PDRRMO kay Dr. Kailian. Doc, kakas ko kalos mo saludo ko Congratulations for job well done. Muni mga ginapangita tanga mga nag-obra sa gobyerno nga sincero kag matudtuod bala. Ti si Dr. Kwan Kailian, hindi ko man sa ganit na meet ni personal. Sa interview ko lang siya na nakilala sa ngalan. Pero believe ko rin nga tao kay nga why yan nagpabaya sa iyang obligasyon na agahan man to sa Victoriaso kaya dito siya una naglumpat mo kaya abi niya tayong Victorias amogid ang sorpresahon sang dako kag dalom nga baha igo murang silay kag Teresa ginigo man kag ibi magarona tayong pobre nga si Dr. Kailian na stranded kag nagahan dito sa syudad sa Victorias. At least wala yagi pabayaan ang obligasyon ang rescue group sang governor's office sang probinsya ta nagbuligid kag congratulations
sa mga nagkalain-lain nga mga rescue group nga nagkadtugid sa lugar nga ginbahaan ang La Carlota, Valladolid, ang Philippine Coast Guard. Congratulations for job well done. Muni sila ang mga hero sa tionsang search and rescue operation sa tionsang baha. Amo ning mga hero nga nagasalom kag nagapaligo para lang maluwas ang parehas nila. Congratulations sa mga rescue group. Nadumduman ko lang nga nag-augment ang rescue group sang Valladolid, La Carlota, rescue group sang Philippine Coast Guard, ang Amity, Aragid. Ay doon ako ng chamber kung naka-apas man to sila. Kag ang mga Kuanay City kag municipal rescue group sang banwa kag syudad nga nabaan, very active gid sila. Of course, ang mayor nga nagresponder dayon sang kinanglanon sang ilang nga mga tao. Tiopoli ini mga ginbahaan, tagaan tagin sila bisan paano gamay lang nga bulig halin sa banwa kung syudad. Kay obligasyon tani. Iban to ganiya why nagigimen na salbar nga kagamitan mo. Solo nga malang na salbar nila o suro nga salbar nila ang ila bayo nga ginasoksok mga appliances to damo gid ng kalabalda. Kay sa totoo lang wala man to guro man expectar sa mga talisaynon sang silaynon sang taga-Ibi Magalona, taga-Cadiz, taga-Sagay, taga-Escalante. Gamo to magkalnabo sa ila. Halin kagabi, kagkena sa kagawon hasta mag-aga. Muna siling ko, lesson learned. Again, suliton ko. Hasta gani magulan-ulan, especially may bagyo, temprano pa, pamutos na nga daan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 10:04 na. Sa silingabahan sa ato pablagan de check tangato silinga Patrol 2 or Patrol 3 ang ato silinga Navara Patrol. Sitwasyon liwat sa Metro Bacolod sa liwat kapag balik pangalagad ni Aksyon Jan Diaz basa man po break gabi kasi lagi ito nagkadto sa area sa Siray kag Talisa ito. Naligo alang-alang si Aksyon Jan Diaz kag si Aksyon Alvin Graba. Ay puwerte Iwa paniguro tinilugan ni Aksyon Jan sang Mayo. Bawi lang boss Aksyon Jan Kag-advise ni GM Baikin, higop kagiguno sabaw para nga hindi ka mamalhan. Dari mo sabay sa report ni Aksyon Jan Diaz sa Patrol 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Aksyon Jan Diaz, observation report. Jan, good evening. Mabasa lang ang tanan, hindi lang dila. Naman taning tirada, pisupol ko tani. Kaling kayo aboy mo man Amo na gani, amo kito remind sa konto Si Papang kagabi, wala kito basta dila yan, no? Ano ba sa dila mo nga daw ginapotos to sa... Kagway labot siya na daw ginaway na ganito ka kipot ka babay, ha? Ate, doon ang kakipot kito babaya gabi kay paglabot sa Talisay silay. Oo. Mag-concentrate ka to sa dalan. Kaya kung hindi ka mag-concentrate sa dalan, basi madala ka to sa maanod ka ba? Gani. Mano, grabe nga bahakson dyan, no? And anyway, sa tumakaksyon, siguro sunod nga adlaw, datay laragway ang Bacolod. Kaya karon gabi kami ari nagbalik sa may sunod sang Talisay. Dari sa Talisay, actually Para kasi mo sa Talisay? Ari naman ko sa Talisay. Oo.
naga-ulo-ulan-ulan na naman diri action direct sa may sulad sang Talisay, nagatulot-talite sa ibang mga porosyon nila binamalapit sa Bacolod. Okay. Pero dito sa may silay nga area kay na pagkalinaton, nagabunok tong ulan na naman, no? Ayos. Naga-ulan naman to sa pila ka mga porosyon action direct, and then naga-on-off lang. No. And may mga information na kita ganito baton from Silay City Disaster Risk Reduction Management Office nga may pila naman ka mga evacuees nga yun pang evacuate naman gikan sila nga lugar action direct. Do I think do mga 15 na ka mga balay. Oo. Out of the 15 ka mga pamilya from Lantad, Silay. Ini lang ang gabi. Inila na nga gabi action direct. Ipa-evacuate naman sila liwat. Oo, kay dumiara pagid sa Hawaiian something area kay matamat naman nagataas ang tubig. Oo. May ara pa isa ka lugar ang do kahapon mabala nga do mo medyo malala ang sitwasyon. So ara sa subong sa mga bulutuan galing kiti wala nang talaga attempt ka magtabok dito basta hindi ta kabalik la ko magtaas ang level ng tubig. Oo, no. Disgrasya kay gulpi lang mo hindi mapaktan like kagapon ka bisan sa highway action direct ya kala ang tubig gabahaya. Sus. Hindi ka kasaling highway ni sa dire-diretsyon mo lang kiti ang level sa tubig taktuan lang kung alang-alang ka, maanod kagit sa current, pati sa may vibe, sa may dalan, no? Kung sa highway, ako sa nareka. No? Bangod sang kabastugon, sang bolyada, kung daludo sa tubig. At least, Drake, balikan natin, bago lang, ang Minuluan Bridge. Ang Minuluan Bridge, I don't know kung napakita ni Action JM, ang sitwasyon sila kagabi, galabot Action Direct sa may ikaduwang floor sang balay. Okay. Ang tubig, no? Lapot na kabing ang bakong way gidaga hunas. No? Gataob kay ti gasaka ang libero sang tubig Action Direct. Brahman mismo sa may Minuluan Bridge. Sa Minuluan Bridge, sa may zone 8, to kagabi nga may natraptob lang ang mga katapos ang Philippine National Police. Okay. May natraptob mo mga rescuer mismo. Ay, oo, natraptob sila kagabi kay gulpi lang example. Pagaling ko nila, mga by 7 or 9 p.m., ang tubig pati sa hawak nila dampi. Pagbalik na sila tani, ang tubig taga lumapaw na nila. So hindi na sila makabalik Action Direct. Ang natabo, nagtinerto sila sa isa ka 3-story or dako nga balay. Sus. Nga hindi malabot sang tubig. Gintingob to nila, tara nila kung tani pang rescue. Kaya may mga pang rescue, sila mong timbes nga idalon nila balik. Ang ilagin pang rescue, ginpatinerto nila, ginulat nila, pagtatak sang alas 3, alas 4 sang kagahon, antes sila nakabalik. Okay. Kaya pagbalik nila, pasalamat sila kuno kay Tagaliog na lang ang tubig. Tagaliog Tagaliog na pasalamatan pa? Pasalamatan nila kay para katabok sila balik kay hindi nila mapaktan. Dali kuno bla ang daludo pagid sang tubig rin sa bukid magpanaog kag magtaas sa level nga daw na lang nila pang evacuate ang iban. So ganda raton ang mga gipang rescue nila sa area sang Tayabas, sa mga eskwelahan dala nga mga malapit pang evacuate nila nga daw. Ang matubagibla sa may area, kay lapos-lapos na namang from zone 11, zone 10. Okay. So, ka rin gabi, kung makita natin, kanay-kanay na, ang abi natin, nga ginalaktan ng mga rescue, abay natin amor tong duta. Galing ginalaktan to nila, pika-pika na to galing, nga supposedly, amo tong boundary, tani actually, nga ang tubig, dito ng asta, nga supon bala, galing kayo naglapaw pag ito pika-pika, galing. Ang imo ni blang picture ni Blau, nakitaan ko after kag before ni. Ang before ni portigi jag dito pag after ni do ka normal na lang no? Ang normal yung inaksyon na rekya, ari gid sa may nubo-nubo gid. Oo. Ini blang napagawa sa bug blang ni GM ni Blasato ni nga live Facebook blang ni ho. Oo. Ang imo ni blang after na pero ang before mo tong isa nga nakwa mo. Galapaw yung sa atop sang kuano niyo, no? Di nga lugar ni. Amo na sa may Minuluan Bridge. Na Minuluan Bridge to, ang balay gali ito nga sa bababaw to. Ariyo, ang before Rosos. Amo na ningguas ang tubig gali to? Amo na kaya amo na ginabako, abi kong balay, ng 1-2 story na siya. Oo. Ngabi kong 1 story lang, ang first floor lang, ang lapawan. Oo. All of the sudden, kilaksulit niya, ikaduwa na gito yung kaliinga panalagsan sa balay, ang nalapawan pagid. Kaghalos, kaya ganun, ang iatop na malapawan pagid. Oo, dumalapawan pagid. Gusto ko grabe nga tubig, kadalom-dalom, no? Kung tanawang bro sa normal, kag before mo nga nakwabla ni nga kwa, no?
Oo, ginbalikan kabi Ginbalikan mo na yun? ito namang normal situation. Ano mo lang may kwan man, may Storm surge. Oo, may storm surge man, oh. Grabe yung kwa mo to. Gali kayo isa nakabilog, abi picture ng kwa mo mong. May multiple, mapasa ko lang multiple kay JM. Oo. Sang kagabi, may video, pag kita sina, Oh, gali. sang sitwasyon dito, ang bye-bye. Ang Wait, sitwasyon kagabi, Way kay kagi, kwan, no, upod sa rescue para sa to kay Alvin, no? pwede ko to kaupod sa rescue. Galing kay, Galing ang height ko, hindi kita ganta. Ang height mo, hindi gito, angayas to. Hindi gito Sus, kambala to budla. yung rescue kasi hindi ka gini katungkad. Correct. Bisan makapiyat ka rin karon sa may Kalat? Ang guwamay karon niya, kamot lang yung kitao. Karisgo man eh. Rescue gitsa. Kasi pa bro, ang bal mo nga angin tapakan, nila to pero may ang ila to na tapakan liyam, amo na to ni pika-pika. Ito ang pika-pika. Okay, kung naglapa ka bis pika-pika, ito labang kagi sa lumos eh, no? Lumos kita mo to, wala na sila Sus. nag-desider. Kaya kung nagbalik to actually ang rescue naman nila, hindi na kami to kapungkad. Ngan. Malangoy kami, pwede kami kalangoy. Oo. Galing kaya ang current ng tubig, baskog-baskog. Gakita mo sa gababols mo. Oo. Ano ba ka doon buhawi, bras to nga. Damo gito nagbilib kay Action Alvin Graba, si Norman kag si Morina Alvarado, ang taga barangay Panukoy, oh. Gabilib kay Action Alvin, niya grabe si Action Alvin, no? Nagsulong man to sa sakwa, no? Sa baha. Amo na nakuha mga video dyan, no? Amo na kagabi, nag-trending na eh. Kakuha niya, kaladlukan, nagigil niya klase baha niya. Oo, kay ang balay na da sa kilid sang suba, ang taytay. Oo. Taas sa ginasa, muna sa ginalantawan nila sang level kung baka o hindi. Kaya ang balay, ato na tong second floor, nalabot na. Lapit na lang kay malapakan o kung lapit na lang kay Lapawan. Malapawan ang salog sang taytay. Salog Gamay sa na lang taytay. Kung namong taytay sa Minloan, taas sa dagli dyan? So taas sa actually, Ricky, Din taas sa atop sang balay to. mas taas ang taytay. Taas ang taytay. Tingala ko nga doon nakakuha pa sila video kay. Oo, taas ang taytay. Okay. Kaya kung taas to ang hindi to ka sarang ang mga rescuer maglakatat-lakat. Gani? Kadako gito eh. Kaya Tanawa gito, ba lang no? ina nga video nila. Di nga sus, gapuron-pulon ang tubi, oh. Gani, amo ng kabaskogo, no? Sa nga tubig, actually, Kaladlukan. nga nagapaubos. Grabe. So, ang ginalauman rin naton, hopefully karon nga gabi, way na may madugangan. Kasi mo lang ang ayo tubig kagakaina ni Police Major G. Germino, kaya nga ba, dinabudlayan sila. Kami ara ang mga i-rescue o evacuate, nga hindi mag-evacuate. Kaya ang gusto nila, kung batay nila nagamit sa balay. Kaya ang batay ni Germino, ang gamit mo pangita lang na kumalumos ka da, hindi ka din makita. Ako na lang iyang panindugan. Correct. Si Ambaledri, kung sa mahimo, kung wala man nila ginapangayo, pero ginapreparahan nila, in the future, magluntad ang kaangay sini, isa lang ilayo, hindi na magulat pa nga evacuate, kung pwede naman nga maka-evacuate na, o hindi pagkat pa nga mapaidalom sa forced evacuation. Yes. Kaya budlay man sa part nila, makon mo, 4 ka swap na trap dito sulod. At may 2 ka taga Bureau of Fire. May 1 ka taga Citizens Crime Watch. Amo ning force multiplier bala? Okay. Anom to pa na trap po nga mga rescuer, tikulang rescue nila eh. Mga ito kagabi, kinakabati ang amity. Feeling ko batigis na ko panawagan sa reaction na Radyo Bacolod sa kagahon nga kinanglan bulig. Nakaresponde ito kayo ng amity, mga volunteer brigade action Eric. Ang Talisay, ang Valladolid, nag-responde man ang Philippine Coast Guard. La Carlota, araman sila, no? Dark Rescue Group nila, naka-responder man to. Gani, man, no? Naka-responde. Dali sa may Talisay, karon nga gabi, makareka
sitwasyon, pabalik kita diri sa may Bacolod, paglabot din naton, diri na gatulot-talit ilang gali sa may Bacolod, aksyon Eric, madurudan, log lang dala no, namula na gulbala papantayan, sa pamaka-aksyon, dapat hinay lang gid sa pagmaneho sang salakyan. Kay kadulo-dulo ka do, aksyon, Sabado namin, itanay ko naming panyempo, kay para ito maka-aksyon, galing-galingaw, gid kadto sa makalanaan, mga palaylim na, no? Pero dapat lang, doon lang, gid, nga hindi gid magbabasa-basa sa ulan, kay kadelikado sa trangkaso. Tamo, subong nga daan, hindi ripod sa ibalo sa mga ka-aksyon, subong nga panahon, na muna ng panyempo, once mag-rescue na, once mag-evacuate na, away na yan kagasunod ang social distancing, bisan ano, para nila ka, ekspekadera nga mo rin katabo, hindi na masunod, kay ti, gasinubali na mo, kaugalingaw nila ginasalbara mo isang tanan. Yes. So, puli nga magbalik ka mo ng mga likawan kita ang kaso. Kagigilikawan din nga madulaan sang panabor. Disgrasya kang yuda. Amo na gani, pala hindi ka madulaan panabor. Alungan mo gini mo dila nga hindi mabasa. Hindi, magiging mabasa. Tapos, gigip na nabor. Gani, may kabila kay Sir Hendran sa station number 6. The monitor sa? Sa Esquadra, kay Major, Sarona. Pisan, kandak sila baybas. Kaya ano na ko, no, mayang gabi ilang ko na selected, thank you so much, hambal ni Police Captain Leo Estopa. Nga? Say mo to ko ng Gano'n sa katisisi mo? Hindi ka nagbaybas sila kabay. Oo. Nag-interview ko sa iya, nagkitay kami sila nga gabi. Oo. Bala, thank you so much. Sa mananam ko na nga bala. Amo na bagali, JB. Namiyasa ka na pagkao sa GNG ah. Oo, okay. Hindi ko sa kuno. busog isa ko no. Kaya after nila by bus, ginotom sa Goron na okay. Development. Kung muna pa niya, pula sa GNG ito, alas sa bypass, gilito. Ano na to sila sa bypass. Okay. Tigamba ko siya din ka, malaga pa niya, pon pa ko, kaginanugin niya GNG ko. Nakalunod ka po pani. Kaya para dito, dala ko para dahil man, pero hindi kay Loki, lang ko para doon, hindi identified blau. Gane. Dari sa Bacolod, Dr. kagatulot-triti, pero mayo di sa ton, kay Temba, man Sir John Marie Vargas, may parado, man ding diyan mo, for any nga mga incidents na mo, madibalantayan yung mga suba, especially kung magbubong ulan, ang do sang tubig ikan sa may kabukiran na mo giniginabantayan sang kalabanan, action erect, no? So, puli nga, dariya sa aton alerto, lagi kita perme, basta mo sinigpanyempo, hindi ka na marikawan mo nga may mga cases nga kung kayo siya katasa, di ba sa tubig sa makakasubahan, so kung nakatinagkadamo, may incident, nga daan nga na-report naton, na balita naton, dumaan ko isa kay incident, yung pinagka-worst gito, at wala ang lumpat sa may pika-pika, sa may magsiringan, pinanod tubig, kaya tiputing do sang tubig, at sinareka. Mugi na. Dumaan nyo man to sa tamang kakson, dili matunan na ba tayo sa Aksyon Radyo Bacolod, ato bala ang isa ka pila ka bulan nga bata, itong lalaki, ng ilabalay na rusdak, no, nag-usdang Aksyon Direct, ang ilabalay sa may takuling, nadagdag sa may suba ang bata, no, patay gito sa puwan sa may barangay 35, to bala? Na amo na dapat ang pila ka maleksyon nga tandaan sa tamang kakson, basta maglalay ng panyempo, pwede ka bulubaylin sa mas mataas na lugar, mas bakod-bakod abing pundasyon sa pulian para hindi makibang kag hindi makulbaan aksyon erek, no? Maka-aksyon, nagpabilin sa Gyapo, nagatulot-taritin sa palibot sang syudad, ang panom doon natuliwat sa ito maka-aksyon, halong kit sa pagbiyahe, agad malikawan ang aksidente sa dalanon. Sa ito maka-aksyon sa mga panahon, tandaan nga isa sa marason sang pagtugas sa balatihan, sa tunlawas, among paguya. Rekta sa patrol ang tagribot sa Bacolod Action John Diaz. Oras sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Live Patrol!
Salamat gid Aksyon na John Diaz. There you have it, live report sa Patrol 3 Navarra Patrol. Ang sitwasyon sa Bacolod. Bago sila nakanin sa syudad sa Talisay nga nag-check liwas sa sitwasyon. Okay naman to pero ti anak yapon. Ulan-ulan. So mo na gin. Hindi ta maghatag kumpiyansa. O kabudlay ko maghatag kumpiyansa kagala ka salig-salig nga nimuti diri sa aton ang ulan gamay. Pero base bilang ulan tayo dito naman gyapon magtira sa aton kabukira. Balikan na karon sa aksyon dyan sa report parte sa bypass operation. Maging patigayon sang kapulisan sa station number 2 led by Police Captain Leo Istopa. Ang report ni aksyon John Diaz kinadulong man sa inyo sa kaluwan sa Santol Plus sa Herbal Capsule. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Ang report po na aksyon John Diaz kinadulong sa Kalawansang Dr. Alfred Mangustin Soap. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, Aksyon! Para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang report mo na aksyon John Diaz kinadulong man sa Kalawansang Evergreen. Tumar na Evergreen Herbal Capsule, ang inyong katimbang sa inyo ikayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo. Kag ang balita ni aksyon John Diaz ginadulong man
Pang-serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! May gabi nila kay Sammy Roger Awing, kay Mabel Istrobo, sa kay Madam Nida Siguanse, sa kay Fernando Bongbong Narciso and family, nagapaurok-urok sa kay kumari ko Jennifer Dislati da. May gabi nila kay kumari ko Jennifer Dislati, sa kay Romy Castillo, nagapaurok-urok sila. Oliveros family dira sa Mandalagan, tinatamya ka mo ni Noel Tiniente Oliveros. Gapa urok-urok sila ho. Pamati sa Action Night Patrol program. Ginatamya to dira si Mr. Edgar Dormido. Mr. Edgar Dormido sang Bago City. Anali ang nagatamyaw. No, salamat gid. Lorete family sa kaduhaan Manapla, Dumdum family si Ibi Magalona, natamya ka mo ni Bonsai Halike. Kapa urok-urok kid pamati sa Action Night Patrol program. Sa Barangay Rizal 5-star, ginatamya ka mo ni Losita Tugures. Manandala ko nga pag paurok-urok ka Lorita Togores, no? Ga pamatig sila ho, no? Gilbert Lotse, may kabigid kay Lisa Duno, sa kay Dionisio Tilibrico, bago paurok-urok kit. Kay Faye Aligre, may gabi na sa inyo, no? Sige, i-check tarang mga report na gikan sa aton sini nga mga correspondent. Una-un ta report live gikan sa Cadiz, mga update dito sa pagbaha-bahaman sa line number 3 upod kay Action Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger, may gabi, please come in. Yes, actually, may gabi sa mga aksyon daw, medyo nagtahaw na gina sinerek no, kaya nagman tag-ulan, tupak sa ulan, kag nagtahaw naman ang mga pagtaas sa tubig diri sa bansang norte sa probinsya sa Negros Occidental. Tao sa bansang isulad sa Sagay, isang kabarangay sinerek nga sa rin na istorya na ito ng kapitan tungod sa report nga may 3 tanan ka mga balay nga sa diin gid pang-anon gid sa tubig baha. Ang ini nga barangay mo ang barangay Malubon, kag kuno sa kay punong barangay Angel Lucas nga ubos gid at sa mga gamit sini sa mga tagiya sa mga balay nga sa diin nagkalaano ang ila sini nga puluyan, 3 gid nga mga puluyan na. Kaga karon nag-stay sila sa isa ka evacuation center tungod kati wala na gid sila sang balay ka sulo lawas malay na nakuha tungod ng gulpiada nga pag-buslog sa tubig baha sa mga sapa man kati may 3 ka mga sapa galini ang Malubon. Ang payag ni Kapitan Angel Lucas sa barangay Malubon sa siyudad sa sir, wala gid nila sa mga salbar sir. Uy, pero tawo ay mano ka. Wala, kalau yan sir, wala sir, nagkata na rescue sir. Salamat. Sisya daw, so, ano ni karon ng mga, luwas ini may 3 kabalay, total ganyan nga was out din. Sir, wala na din sir. Wala din sila na nagkakalbar, sa ila balay sir. Uy, ang bilin sa ila, ano na lang sir, ang sininto na lang na bilin. Sa loob. Ano ka luhoy mo, no? Pinano ni karon na raman sila sa sa eskwelahan, sa bigger center. Iba ka sa bigger center? Oo, para sa bigger center. So, ang pagpayag sa kapitan sa Barangay Malubon, may kantaran sa sini kita mga hapon Action Eric. Ang access road sa may crossing San Agustin sa Barangay Paraiso, na nag-aangot ini sa dalan shortcut alin sa crossing San Agustin sa Barangay Paraiso sa Sagay. Kada sa Sindamaya sa Barangay Kamahog, siyudad sa Cadiz, nakaangkot sang pagsiphag sang duta. So, alin sang pasado las 3 ng hapon, tob-tob mga
alas 6 na pasado kaina. Okay. Wala Japon ma-clear ang lugar tungkol nga ate ginakarga sa ang loader sa dump truck ang mga luta nga naglatipag. Oo. Kaya nga isa na lang ka linya ang going to north ang magamit. So mailagay to Linsman. Ang sa alin naman sa north pa kanto sa south. Oo. Amoy ini ang sarado ang dalan. Pero kaina ginaobra naman sa ato dito nga naibaluan nga sa may ara nga landslide gikantuan naton mismo. Kagato dito nakita ang sitwasyon. So, tungkol man ina sa sige-sige nga pagtupa sa ulan, amo to nga natipag ang makontas sa nga banglid. Nga ang tanan nga duta nagtumpok gid sa karsada kag ang isa gid ka lane sang o isa ka way nga tulin sina natambakan gid sini nga duta. So, gipadala dahil sang siyudad sa sagay sang ila sini nga mga heavy equipment agod nga makuha ang duta nga maklear ang area. Kalakip na ang fire truck kay na nga nag-spray dito sa ila nga pressure nga tubig para nga matiluan dayon man ang karsada. So para hindi nga gabi pasabol naman ang sinerik kung madawig-lawigin nga wala maagyan sa mga salakyan. Grabe man ang harit Muscadis, no? Terrible ang sinerik, no? Ang taytay man sa bahin sa barangay Kaluwaan sa Sindaloksin. Oo. Ang ginanon man sa tubig baha. Actually, nga taytay, makagin tricycle man ang turgag tawo, pero ang iya sinig mga dapat man, mga pagmanisal salon. Pero ini ang ginanod sang tubig baha. So, sa kay Kapitan Gilbert Javier, na confirm niya nga ini nga taytay ang idigidya maagyan sang tawo sa karon aksyon ereka. So, actually, mo na tudo na bigya tungod sang daw hindi na ito mapatihan na tubig sa gabi. Ang taytay na mo ni Gabi nandita nga pero kataas, nakawa na, hindi nakitaon. Ang mga pamalay di sa Sindamari nga, pang-pang suba nga kataas na nga, dagani katama ka pang-pang may isa ng gulo ka, 30, 40 ang pang-pang kataas na, abot mo sa tubig. Tungod yun sa kabastigil na din sa tubig sa nga current, ay nakaganta ang sang taytay dito para managibigay sa mga tricycle para sa tao agyan hindi mo sa tanto ka bakod na structure ay di ka naganta sang pirka sang baha Ano ni konkreta may atap nga taytay no konkrete hindi ano lang siya duwangin gintungtong lang sa bilangan maka agi na ang mga tao kasi ang light vehicles ng tricycle na gano'n nakagi ng sakto na bigla gani tricycle na nakagi ka makatablos na ang tao. So bangod sila kay Baluka ang mag-auto ganito no Berto nagkibisita di ba si Secretary William Dar sang ato sila nga Department of Agriculture itong duha ka mga taytay dire sa may barangay Sikaba kag subog man sa may barangay Kaluwaan to natay mataas-taas na to action direct pero nalapawan pa. Gina-mention mga 30 hasta 40 kapi. Imagine mo, duha ka tubo na siya ang kataason sila. Nalapawan pa action direct sang tubig. Kamura nga... Butsa yung grabe. Pero tingin kinalom sang tubig action direct, no? Amuna nga daw medyo sulingkutin ano matabo sinikap kasi ang taytay da kasi pinakapamilya nga nga daan nga naga salig bala nga ti maagi sining taytay ti suno sa iya baruto na lang nga kasi muna wala pala taytay ko baruto mo lang suskaldo kan likando pero suno sa iya nagbisita naman kay na dito si Mayor Salvador Bading Escalante kagagin porma na ang diri sa may city planning engineer agod nga lang taon kung ano gid ang maayo sa sining taytay. Ano naman nila ni Mayor kagina sa ay makami nga itabuhay ni Mayor kayo nakadto di ka ng inspection di ano nagbibot mo ko na siya ako sa babu sa babaw sa pagkadto sa Luyan nag-inspection lang ito sa overflow sa duwa ka overflow sa lipisya sa pagkadto
Margarita, istoryanan siya ni Mayor kasi Papa, concern ng sa pati sa Taytay. So, bakit next week doon pa lang, tawag ni Mayor si engineer. Ipilin din sa office, kung ano ang pwede ka mahimo as soon as possible, wala makakuha mo ng tao. So, sa panaksyon na ereksyon sa iya, ngati, pa kayo na yan sa local government, there is may siyudad sa Kanisman, kahit mismo personal nga nag-bisita dito, nag-inspeksyon si Mayor sa mga lugar, nga sa din halitan gid sa sining what I mean, ining baha, no? Kasi wala bagyo. Ano ba kita, Angel, kung may bagyo, no? Do kakakulbaan ng mga sitwasyon, no? At tinalo pagiduro kung may bagyo, actually, ang barangay Mabini sa may Citizenville, ang balita na to nga 3 man ka mga balay ang nagkalawasak, way man siya maanod, pero wasak man siya. So man sa payag ni barangay Kapitan Rosbel Villarin, sa aton man siya pagsigilanon kay ina. Okay. Magali kay gaputol-putol lang ang iya sining ang signal, pero gin-confirm niya mara, no, nga sa may Citizenville sa Sakop sa barangay Mabini, may ara man nagkalaguba. Oo. Nga mga balay, wala pa ganit niya bagyo, kundi nga niya baha lang gin aksunerik ulan nga sige-sige sa bukid kag nagbulog ang tubig baha. Amo na ni gani nga silingko daw sa gyapon reminder sa gyapon para sa mga ginahimo man kung isa sang tawo sa aton man sini nga kalikasan bla sa aton sini man nga tunang manggad banda sa kabukiran na mo nagasagang sang baha kutani pero daw ina tanatalaksyon Eric masiling nato nagbalik gid sa aton man, no? Tiyan mo nagaro nga ang mga tao nga kuto na bahaan da jer kung mag-ulan-ulan guro gamay guro gina-nervyos na guro no? Tilaban gini subong sini ang kuan na ba sini ang Victoria si Magalona Talisay sila ngati na second wave na sila ni minsan ulang to tapos sunda naman damo man di sa Norte Negros nga damo gi katama ulang inspektor amo di nga mga tawo amo di nga cook kag isa amo di ka timbango nag-chat na sa aga pagkatapos gin-post nila gin-padala na sa ang picture sang ila sitwasyon so ko grabe ya wala kami expect na sir nga mo gini matabo pati pagka-dalom sa tubig sa sulod sa ngamon sining nga balay kag budlay katama no ang pagyo-gyo makmunay mo ya nga ginatugtuhan ng telebisyon malapaw pa da grabe no sa TV Rock nga ginabutangan wala nga ang nabutangan sa TV tiyamak mo na nga ang imo ya motor ga park sa sulod sa imo nga balay halos maglapaw sa pulungkuan sa motor. Putsilingon sa sulod mismo balay daw, tagahawak na yan ang tubig action erect. So, gapasalamat man niya wala sang mga gin-report ng mga missing person kag wala man si report nga casualty suldo nga may isa barangay Daga, may isa ka Karabaw nga suruto kay kagawad Luel Albido nga panawagan siya kaman may ara nga Karabaw sa puwan nga patay kay siya andon ba tubig baha ay sus kag may report kita na maton nga isa ka barangay diri sa may barangay Bangkiruhan may mga kasapatan man like sa mga baboy nga mga nagkalamatay bangor nga wala naman tanan na panghimos kay isa mako nga imuson mo kung isa ko lamang kang baboy pila lang abi ang iban ginakarga dump truck mo para nga dalon man sa evacuation kati gataas sa tubig so malambot nga mga pwede malambot nga mga kasapatan nga pwede pa masalbar pero hindi masalbar alam mo na karon pwede ang guas na sa casualty gini pero ara lang sa kasapatan kag wala sa tawo action erect so parte amo na ato madulong nga report sabay sa mga police report na to medyo tawhay man ang area kag wala man sa gid nga mga untoward incident nga nagkatabo amo lang niya ang mga sagyapon gitugas ang natawag naton nga kuan siya natural kalamidad way taya may mahimo sini kay we cannot go against nature
So, gatamyaw lang tayo po na kay Kamadali Diaz kay Mr. Jason Diaz yung pamatik sa ato, tutod yun ginaibasan ko. So, bugman gatamyaw, kita may pagpamatik kita sa kay Day Judy Delmo, kay Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong, ginagapamatik kita aton, dahil sa pagdulong ginaton permis sa mga balita. May gunon ay manggubat, katamyaw matada kaag subong sa pamilya Alvarez dala sa may sumag sa siyudad sang Bacolod. Report nato sila nga gintutukan action Eric una sa balita una sa action action Roger Gutem nag-report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kina Aksyon Radio Ligotib, Albert live report sa masyudad sa Cadiz. Ang report ng Aksyon Radio Ligotib, ginadulong sa inyo sa Karawan sa Life Extension Clinic. Gusto niyo naman ang libre nga balikan. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Magandang kay Migot Miller, si Kenya Cañete. Check attendance na si Miller, si Kenya Cañete. Ibonibot sir sa Germany, naka-share na sa kuno. Magandang kay Ibonibot sir sa Germany, naka-share na sa again sa kay Miller, si Kenya Cañete. Check attendance lang siya. Ara siya kapaurok-urok. Kami ako lang mga parente ko si Isabela, pamilya Rectra, Adila Robles, Martinez, Singson, Ispares, Intera, ara sila monitor subong. Halin kay former Barangay Kapitan, Kap Iman, Rectra nga nagapaurok-urok man, pamati sa Aksyon Night Patrol Program. Salamat, Gid. Sige. Dugang nga tatabag sa Aksyon Balita. This time, i-check na report ni Aksyon. Stephen Persquito sa San Carlos City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon, Stephen Persquito. Line number 2 sa report, Stephen. May gabi, please come in. Yes, Action na Eric.
kapin sa 700 ka mga pamilya nga mga persona ang sabihin ng nakapatigayon sa evaluation sa aton nga DSWD kagina sa may barangay 1 mga pasado alas nag-upisa ini alas 8 sang aga hasta nga matapos ini hasta sa hapon, no, nga sabihin na ato nakita na siya, Eric, nga ang kapin sa 700 ka nakalista sa ining aton nga pantawid program sa aton nga gobyerno nga sabihin ng gin-evaluate final evaluation sa aton nga DSWD gani nga para ini maka-avail sila kag confirmation lamang kagina sang ining mga kada pangalan, kada pamilya nga nakalista sa ilang listahan. So gani ato nakita dito kagina nga halos mga senior citizen kag mga residente sa among barangay sa barangay 1 diri sa siyudad sa San Carlos nga nagdagsa gid dayon, no, nga just for one day lamang, Action Eric, ang among evaluation nga ginpatigayon sa aton nga mga katapusan taga DSWD agod nga pagkatapos ini makabaton ini sila sang ayuda sa aton nga gobyerno nga sa diin tungod sining aton pandemic kining COVID-19 nga nakahatag gid sa dako nga problema sa aton nga kadamo sa mga pumuluyo naton nga nagkadamo sang mga nawadaan sang trabaho nahalitan man ang mga negosyo. So gani amoy ni kagina nga ang aton nga mga barangay tanod nagka-problema tungod nga daw wala na sunod ang social distancing, no. So mo ato nga nagtawag sila sa assistance sa aton kapulisan sa San Carlos PNP para lamang ma-assist nga ini mga tao makontrol kay hindi na gid makaya sa aton nga mga barangay tanod nga nagabantay kay ang mga pumuloyo basta ayuda na gani ang paghambalan na wala na ginakabig o ginabali ining aton nga social distancing nga mo ini pinaka-importante tungod sa aton nga COVID-19. So amo ina Action Eric kagina ang senaryo sa din sa among nga barangay nga perti ang pagdagsa gid sa mga tao sa sining final nga evaluation sa mga nakalista sa aton DSWD. So mula mga Action Eric atong report alin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon Stephen Presquito live report sa may San Carlos City. Magabi nila kay Mar Gokong, Chicken Hotel, si Security Guard Vicente Similiano, G&C Taxi, Nardo Putik, Ka Berhel Permano, ang panamya halin kay Nunoy Manggubat sang Robilio Taxi. Ayos, Noy, halong Noy. Alex Montesa, may gabi. Susan Gonzales, nagapa-urok-urok pa sa Action Night Patrol Program. Gladys Patindol, may gabi lang kay Grace Tisay, Perfecto Orita Jr. Alis sa report ni Action Stephen, sagot na kay Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Percival Villamor sa report. First, good evening, please come in. Mayong gabi Aksyon Eric kag sa subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Noong alas 10:55 sang aga, ang aton kapulisan sa La Carlota Police Station sa pagpamuno ni Police Colonel Junel B. Guadalupe, upod man ang aton Drug Enforcement Unit sa station, kagara man ang aton alert team, nag-conduct sang bypass operation, no? Sa may Valle Luis Extension, Barangay 2, Poblacion, La Carlota City. Action Eric, no? Kaga dire ang aton ang ilang suspect din na sa puti kaga ga-engage sang illegal nga droga, pagdadakpan ini sang aton kapulisan magkilala naman sa kay Roberto Tagli Jr. Bautista,
ara man siya sa listahan sang aton kapulisan sa siyudad sang La Carlota. Kag ini si Roberto Tagle Jr., 53 anyos, kag ini siya may asawa, kag isa ka elektrisyan, no, kapangayo sang mga guba nga TV kag radyo, kag pumuluyo man sang nambit nga lugar aksyon na Eric. Kag ini siya ginaresto sang aton kapulisan kapang ang isa niya kauplod nga nagpalagyo ini kag at large, no, ang iyang upo dito sang pagkandak sang bypass operation sang aton kapulisan. So nakuhaan kag nabaklan ini sang atong pursue buyer sang pulis sang La Carlota sang isa ka small hit-shelled suspected shabu, kag na-recover sa iya aksyon na Eric ang 20 ka gagmay nga sachet sang suspected shabu, kag ang kakibot sang aton kapulisan kay bilang gagmay lang ang naka-recover, may ara pagidgali sa sulod sang Queen's Pause o kon sa suludlan sini nga wallet nga ginasudlan man sang sensilyo. Dito nakita ang siyam kaputos sang dalagko nga na hit-shelled na transparent suspected shabu, mga dalagko pa niya aksyon na Eric, wala pa na pudpud mayo. Kag nabawi naman ang isa ka 1,000 piso bill nga amo ang ginagamit sa pagbayba sa ila. Kag na recover man siya posisyon kag control ang isa ka improvised sa toter, kag may ara pa nga residue sa sulod aksyon na Eric, no? Kag ang isa ka improvised scooper nga amo ang ginasandok-sandok sang suspitsado sa amo nga pag gamit sini, no, sang suspected shabu. Kag na-recover man sa iya posisyon kag control ang 1,090 piso nga nagkalain-lain nga mga denomination sang kwarta. Kagamuni ang isa pagid ang color yellow nga suludlan sang mga items nga na-recover sang aton kapulisan sa siyudad sang La Carlota. Kag na-estimate nga nakuha sa iyang suspected shabu aksyon na Eric, nagadalagan ini siya sang 5 ka gramo. Kag may ara naman siya nga market value nga 34,000 ka pisos. Kag dire ngaron ang suspect nagapangatubang sang kaso nga ipasaka sang aton kapulisan sang siyudad sang La Carlota sang paglubag naman sang Anti-Dangerous Drug Act 2002 nga amo ang Republic Act 9165. Sa karon hindi siya ara karon nahunong sa custodial facilities sang La Carlota Police Station. Amo ini ang nakuha naton nga balita gikan diri sa aton nga area of responsibility, kag sa compound mismo sang La Carlota Police Station. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kinag sa Percival Villamor. May kabidira kay Benji Di Paula. Ito Benji Di Paula, kapurok-urok paglio. Pamati siya, no? Salamat gid kay Cory Bidaha. Pamati man siya, no? Salamat gid dira sa inyo sininga pagpaurok-urok. Sa Cavite ara si Charlie Sandro kag si Cookies giratamiyaw kamo ni Eric Rojo Asyado. Malan na nga pagpaurok-urok pamati. Kay Kagawad Peter Maymay Noble. Paano ko may kabidira kay Bernie Adriano da, no? Pamati sa atong sininga palatuntunan. Salamat gid. GM Roskilio may kabidira. Magabalik kita when we come back, balik ka report ni Aksyon na John Diaz. Pagkatapos na sa itong importante nga mga pahibalo.
sang banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Pagkulong nun kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano nga kalintangan Responsable ang pagbalita Pagkayo na ipalang na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang palanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa Bulacan, mga bidara kay Inday Blasa. Yung monitor pa sa... Balik sa aksyon dyan diya sa Patrol 3 na para patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Aksyon dyan sa Balik Report. Tapos ka back. Aksyon nagduwa ka mga bypass operation ang gingkasa sinigilang mga gabi. Una din nga nagkasas ang bypass operation ng Police Station number 2 sa Rinadag, Manila. Ining si Jerwin Laneres, residente sang Purok, Narabaybay, Barangay 8 Srad, sang Bacolod. Apang ni sa tumandok actually sang Barangay Blumentritt sa Banosang Mursa. Na-recover diri sa pagginakop ni Laneres ang tatlo ka mga palaba kay isa kadako ka sa say na ginasuspetsuan sa buh. Tanan gibalabanta nagabalor 40,000 pesos action Eric may improvised tutor man, disposable lighter, kahita, +10 pesos sa kwarta nga na-recover gikan sa paginakop sa nila Laneres. Sunod kay Police Captain Leo Estopa, ang station commander sa Police Station number 2, mga isa naman kasimana nila nga gina-monitor ining ulag. Sining ni Laneres action Eric matapos sila matukibaluan nga after ini nga nagsungka sa uplantok ka nga programa sang kapulisan, liwat naman ini nga nag-engage sa pagbaligya sang illegal nga droga aksyon Erika. Nagkaroon nga adlaw sang ila naman nga ginsubject ini sa bypass operation. Nanging positibo gid ang ila nga operation action batok naman diri sa iya. Karon ining sila Neres ang preso sa custodial facility ang police station number 2 para sa nagkakaigo nga disposisyon. Bahay naman sa Police Station number 6 nagkasamaan sa bypass operation sa area sa Purok Pilipinhon, Barangay 30, Sulad sa Bacolod sa Rinila Dadakpan, ining si Gideon Castillo, ligal ang idating residente man mismo sa mga lugar. I-cover diri sa posisyon ni Castillo ang anong ka mga susay sa nila sa Spatsuan Cebu, nang kinabanta na kabalo 30,000 pesos, isa ka brown nga pouch, isa ka disposable lighter, kag 145 pesos nga kwarta aksyon Eric. Karon ining si Castillo nagapabili man preso sa custodial facility sa police station number 6. Ato talama ka aksyon sa mga panahon isa nga nagadugang ebidensya sa riyan siya nga mo pagtumal kong pagpataas. Sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz o nasa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ay, ka. Quite the same. I love you, now I've lost you. Don't feel bad, you're not to blame. So Kiss Me Goodbye, Kiss Me Goodnight. Pag sila manawag sa Night Patrol program sa Sabado night nga presentation, maganda ko piniti poraryo. Balik ini sa Lunes. May gabi nila galing kay Cyriel, kag kay Eunice. Halin na kay Gister Hosal ang panamyan. Ay, puerti. Ato sa Liga Patrol, unit reporter sa action nga nagpalagan karon nga gabi. Aksyon Roger Gutib, aksyon Percival Villamor, Stephen Presquito. Aksyon na Kiraw ang atong piloto sa Patrol 3 na Bara Patrol. Aksyon John Diaz. like a friend who just happens to call. Luzon Traction Dale Salazar. Ato sa nga mga technical partner diri sa Studio A.
Master Control sa technical side, broadcast engineer My darling, Oliver Pason, backup security guard tunog banwa, back to back kay security guard Campaner, at ITX Production JM Baikin. Transmitter control tower sa Barangay Talong Sunod sa Bago, si broadcast engineer I must go. Edward Balico, My heart wants back to back kay security guard Rene Cordoba. guy. Sa sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director, Action Rex Cantong, ang inyulagad ng Kormana Action at Patro Program, Lunes, Top, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasiling. Adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpangamuyo. Saya pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang Bilog Korpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Won't change your mind. Happy weekend! God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.